Ang mga pulong sang tawo, gamahanan. Makatukod ini makaliwat sang kinabuhi kag sang pamatasan sang tawo. Apang ini makahatag man sang dako nga katalagman o kon pagguba sang isa ka nasyon o kon sang isa ka mga pumuluyo. Ari naman kita sa aton nga programa ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-review, pag-usisa, pagtalakay o kon sipad-sipad sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Morcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa sini nga simana, ari ang aton upod, ang aton nga dean sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, professor man naton sa applied ministry nga mga subjects and practical ministry subjects. Wala sa iban kundi si Pastor or Dr. JCJ Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Maayong adlaw, Pastor, kag ang akon man pagpanamyaw sa mga kaabianan, sa mga tagsa ka nagapamati kag nagatanaw sini nga programa. Maayong adlaw gid sa inyo nga tanan. Pastor, salamat gid sa imong pakigupod sa akon sa sini nga semana. Ako excited, Pastor, nga damo sang aton ma-share labi na gid sa aton nga pagpalig-on kag papaintsindi sang aton mga kauturan sang pagkabalaan sang Biblia nga mo ang pulong sa Dios. Ari na kita sa leksyon 7 para sa Mayo 9 tubtob Mayo 16. Language, text, and context. Kapang sa hindi pa, Pastor, nakon pangabayon si Pastor Aragon sa pagpangamuyo. Aton anay tamyawon ining aton mga kauturan nga nagpadayon sa pagsunod sining aton nga programa. Si Pastor Shane de la Cruz dira sa General Santos City, kag ang Hope Radio Southern Mindanao nga naga-hook up sining aton nga programa kada Sabado sang kagahon. Aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking dira sa Coronadal City, sa South Cotabato, sa Sarangani Province, sa Sultan Kudarat, sa North Cotabato, bisan pa sa mga bahin sang Davao kag sa may Maguindanao. Aton man ginatamyaw si Pastor and Mon Shane Liamado dira sa Biliran, si Pastor Edgar and Maricel Bohos dira sa Masbati. Aton man ginatamyaw si Pastor and Mrs. Ramel Ray sa Palawan. Akon man ginatamyaw si Pastor and Mrs. Romeo Tumbukon dira sa may Boracay, kaupod sa mga kauturan si Brother Solomon Galia kag ang mga De Los Santos family kag iban pa nga mga familia ngara sa Boracay nga nagamatutom sa pagalagad sa Ginoo. Akon man ginatamyaw si Sir Larry Navarro dira sa Romblon, Pastor and Mrs. GC Garson dira sa Maasin, Southern Leyte. Kag akon man ginapasalamatan sa masunson si Doc Ramil Oy, upod sang iyang mga opisyales sa Radyo Bandera, si Sir Eljan Castaño, Sir Jen Paul Generoso. Mga kauturan, ara gyapon kita sa Radyo Bandera kada Biyernes ang gabi alas 9, tubtob alas 9:40. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga tanan, sa aton nga pagpadayon sa pagtuon sining aton leksyon. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pamuno sang aton nga pagtuon pinagi sa pagampo. Magaampo kita. Diyos namon nga labing balaan, yari ikaw sa kita saan sa mga langit, Ginoo, karon kami nagaampo
Kabayhatag sa amo nakaalam kag paghangop samtang kami tuon sa amo mga pulong nga ini mangin buhi sa amon kaugalingon kag mangin igakabuhi namon sa pag-alagad sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Salamat Pastor Jis ang imong pangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Deuteronomio 31 versikulo 26 nagasiling kuha ining tulunan sang kasuguan kagibutang ini sa luyos ang kaban sang katipan sang Ginoo nga inyo Dios agud nga mabilin ini didto subong nga saksi batok sa inyo. Deuteronomio 31 versikulo 26. Yes, Pastor. Ari na kita sa Leksyon 7. Ang lingwahe, ang teksto, kag ang context o kung ang ang malapad nga pag-scope mo kon pagtanaw sang teksto nga aton ginabasa. Pastor, ginasiling there are more than 6,000 languages throughout the world. Kag aton nahibalaan sa aton nga introduction kay na nga ang pulong tama ka powerful. Apang devastating man siya. Kung hindi naton maintindihan, makaguba man siya bisan isa ka nasyon, maguba lang sa isa ka pulong o duha ka mga pulong. And that's it. And then pasalamat kita nga ang Biblia naton na translate sa madamo nga mga pulong nga siguro sobra 500 ka mga 2,500 ka mga translation ng aton Biblia, and then we are happy about that. Yes, Pastor. Nga ang kinanglan naton hangpon ang pulong sang Ginoo o kun ang Biblia. Kung kaisa pastor may ara nga mga bilidhon nga mga butang sa atong kinabuhi nga hindi naton ma-appreciate tub-tub ini nga butang madula sa aton. Yes, and that's correct, Pastor. Kanami sinang Ang punto. balaan nga kasulatan kung kaisa daw hindi naton bala ginatagaan gid sang bili ang paghangop sini, ang pagtuon sini, bangod aton nakitaan nga ari lang ini sa aton. Yeah. Pero kung aton talapang doon sa gingika sa istorya sang kalibutan, nga sang una ang mga katawhan wala makaangkon sining libro kag maskin pa nagtuga ini sang ilang kabuhi ang pag-angkon sini didto kag ilang na marasmasan ang kaimportante kabilidhon kag ang pagtuon sini nga magadulong sang kahamungayaan hindi lamang sa espirituhanon nga pagkinabuhi kundi maskin pa sa physical naton nga pagpakikiusa sa katawhan kag sa aton nasyon. Now, balik sa imo pamangkot pastor nga ang bilidhon gid ang pagtuon sini nga libro. Yes. Oo. Ang bala nga kasulatan nagasaysay sa aton nga ini ginbugna sang Ginoo agud to nga kita makaangkon sang kinaalam sa paghangop bangod ini magadulong sa aton sa kabuhing dayon. Yeah. Kon aton ini paghatagan sang panahon mga kaabyanan, mga kauturan, ang pagtuon sini ini magadulong sa aton sang kapawa, paghidait, kalipay nga wala naton maangkon pa samtang wala ini naton natun-an sa atong kabuhi. Yes, Pastor. Thank you. Gikanami sang imong punto akon sublion gamay nga may mga butang kung kaysa ginapasipakpakan ta lang, ginapatambayaan ta lang. Kag kon madula, that's the time we will be able to realize how valued, paano ina kabilidhon nga klase sang butang. Mga batanon sika-sika lang ang mga ginikanan, pero kung mapatay ang ginikanan, magasinggit mga nanay, I love you, tatay, I love you. And that's correct. Amo man ni Pastor ang Biblia. Karon ang Biblia, as what we have said, it is translated more than 2,000 lang in 2,000 languages sa bilog nga kalibutan. Ginapanghatag lang nga ilibre kung kaisang Biblia. But yet, people did not value it much. Salamat kita nga mga Adventista, mga kauturan, nga mga tumulo sang Ginoo nga aton ginatagaan gid sang dako nga pagtagad kung sa Cebuano pa ginatagaan naton sing dako nga apresasyon ang Biblia. Kag may mga pamilya nga ang Biblia hindi gid pwede tungtungan san ano nga butang ngara sa babaw sang lamisa. And that's a nice
practice, pastor. Okay. Yes, ang punto kanami pastor, ang Dios maalam gid nga ginsulat ya ang iya pulong. Kay Pastor Siki kalang hambal kung kaisa malusot sa piyak ng dalunggan. But when it is written, kanami gid kay amo nang sabat na tun-an taman ang pagtintar kay Ginoong Kristo nga ang iyang sabat sa kay Satanas, it is Nasulat written, nasulat na. Importante gid ang nasulat. And that's it. Nga kinanglan aton gid hangpon kung ano ang nasulat. Yeah. Okay? So, nabala naton nga ang Biblia nasulat sa 3 ka mga major languages, and there are some challenges nga aton ma-encounter, aton masugata sining paghangup sang pulong sang Ginoo. Yes, pastor. Ano pa ginay mo madugang? Ang balaan nga kasulatan gintagna suno pa dira sa ikaduhang Timoteo 3:16, 17. Mm-mm. Agud siya sa paghatag sa aton sa pagtuon sang doktrina, sa pagsabdong, sa pagsaway, sa pagtadlong sa aton, sa paghatag sa aton sang giya para sa righteousness o Okay. pagkamatarong. Mm-mm. Now, aton talupang doon mga kaabyanan nga matuod ang balaan nga kasulatan, ginsulat siya sa hindi naton familiar nga Lingwahe. sa Hebrew, Aramaic, Greek, Mm. no? Ining Aramaic do hindi na ni siya kaayo known subong endangered ining language, Yeah, oo. no? Ang nabili na lang ang Hebrew kag ang Griego. Kag ini ginbadbad gid agud tumahangpan sa mga katawhan ang buot silingon sang mensahe sang Ginoo. Hindi ini ginhimo sang Ginoo sa iyang lingwahe, Yep. ginhimo ini sa lingwahe sa tawo nga aton mahangpan sa bagay pastor sa una nga panahon ang Bago nga Testamento sa Griego nasulat, ang Daan nga Testamento sa Sa Hebrew, Aramaic, pero may ara agani nga Daan nga Testamento nga ginbadbad pagid sa Griego. Griego. Agud tumhangpan sa mga katawhan kung ano gid ang buot silingon ang mensahe sang balaan nga kasulatan. Aton talupang don nga hindi lang gali ang paghangop sini ang importante, kundi labaw sa tanan, hindi lang paghangop, kundi ang pagtuman man sang pulong nga ginhambal sa Ginoo. Okay, kung magsiling kita, anhangpan ako na, sakto na. Pero kay wala man naton gintuman. Mm. Lain ang paghangop, nga may upod ang pagtuman, sang sa ginhangop, kagintuman ang pulong. Yep. Kanami, pastor, no? Isa pagit, pastor, nga akong i-share sa atong mga kauturan nga ang pulong sang Ginoo ginsulat in human language. Kay kung lingwahe sang Ginoo, ti hindi kita ka-insending. Oo. Ginsulat sa human language among to sa 3 ka mga lingwahe, ang Hebrewanon, Aramaic kag mga Griego. Kag may gingamit siya nga isa ka nasyon. Nga amo ang mangin agyanan sining iyang mga mensahe para sa bilog nga kalibutan. So gingamit niya ang Israel, kag gingamit niya ang Hebrew nga lingwahe kag ang Griego nga amo sang una ang ginatawag nga universal language during their time. Okay, and then God allowed this to be translated. Kag amo na nagabot sa ato ng Ilonggo nga Biblia, ang Cebuano nga Biblia, and other languages. Do may mga sa aton nga ligad nga simana naton nga may ara gid gamay nga mga discrepancy. Hindi gid perfect 100% ang translation. Pero ato natun-an sang ligad nga mga sinimana nga ang mensahe halin sa Dios, even though it was not perfectly translated, pero ang mensahe, the message, the thought, the idea, nga halin sa Ginoo na convey sang sakto kag it is still 100%. Kung anong paghangop sang mga Koreano, sang mga Afrikano sa John 3:16 nga ginigugma kita sang Dios, the same thing ang aton nga paghangop nga kita ginapalangga kag ginahigugma sang Dios. So that's the point, pastor, nga we need to really understand. Kag isa pa, pastor, before I will give you the time, nga ang Ginoo nagpanaugid
Nga mahangpan siya pinaagi sining Biblia. Hindi kay kita amo ang masaka sa langit kag maghangop dito kung anong ginhambal sang langit. Kundi ang langit nagpanaog sa aton. Pareho bala na ang Amerikano, we don't need to go to America in order to learn English. Kaya ang English nagkadto na di sa aton sa Pilipinas. So the same idea ang Ginoo. Ang Ginoo na naog kag naghambal sa aton nga lingwahe for us to understand. Hindi kay kita amo ang nagsaka sa langit kag nag-ideya kung ano pa naton paghangop ang pulong sang Ginoo. Yes, Pastor. Katahom pastor no. So aton dira makitaan kung paano gid ang Ginoo naghatag sang bili. Yes. Kag importansya sini nga ang iya gid ini gin panaog, Yeah. ginhatagan gid ini sa aton sang isa ka bilidhon nga Yeah. pagtalupangod. Kag dira sa Deuteronomio 32:46 kag 47 pastor nagasaysay man siya nga ang Dios sugo sa iyang mga katawhan nga itudlo ini maskin pa sa ilang mga kabataan sa henerasyon kag henerasyon nga palaaboton bangod nakit-an sang Ginoo nga kun hindi ini pag itudlo sa mga kabataan posible malimtan ini sa mga henerasyon nga nagasunod Yep. kag hindi nila gid mahatagan sang dako nga bili kag ang kaimportansya ngano nga ang pagsunod sini nga mga pulong magadulong sa ila sang ilang kabuganaan kag kadaogan sa ilang kinabuhi. Yep. So sa aton man mga kaabyanan siguro aton talupang don ang kabilidhon sa pagtudlo sini sa aton mga kabataan samtang sila gagmay pa. No, amo ini ang pinakabilidhon kag pinakaimportante nga stage sa ilang kabuhi nga samtang gamay pa sila matudloan na sila nga daan. Ang foundation sang ilang pagkilala sa pulong sa Ginoo, pagkahadlok sa Ginoo, pagkamasinulundon sa ilang ginikanan, ini gintudlo tanan sang bala nga kasulatan kag samtang aton sila ginahana sa ilang pagkagamay pa. Ang bala nga kasulatan nagasilang sa aton nga sa ilang pagdalagko dili sila magatalang sa ilang banas. Yep. Di sila abto nato na mga ginikanan no kun ang aton mga kabataan wala naton gintudloan sina mga pulong pila ka adlaw mag wild ining aton mga kabataan bangod nga nakulang sila sa atong pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Yes, salamat Pastor. Ari kita Pastor sa aton nga Monday, words and their meanings, ang mga pulong kag ang ila mga kahulugan. Pastor, damo sang mga pulong kita nga mga Ilonggo nga madalom ang kahulugan, Pastor. Oh, nga kung hindi naton salom-salumon gamay, hindi gid mangpan labi na sang aton mga uling tubo subong nga hindi na gid pure ang ila Ilonggo. May English na contaminated na sa English kag sa Tagalog nga mga terminolohiya. Pero may isa ko Pastor ka Ilonggo nga kung maghambal kita sini ang tanan nga argumento stop. Yun ang natawag nga ti. Ti mo. Conclusion, no? Conclusion. Ti mo. Dalom ina Pastor ang word nga ti. Ti mo. Oo. Na mamangkot ikaw ano ang ano ni nay ano na amo na sabton ka lang nga ti mo. Everything Amo na stop. Amo na siya. Oo. Sa Hebrew kag sa Greek Pastor may mga pulong nga we need to dig a little bit deeper sa iyang meaning. That's why may last week nagtuon kita about hermeneutics na kung paano naton ma-simplify ang mga pulong sang Ginoo. So, amo man ni siya. May ari di Pastor nga word nga chesed mercy. Yeah, may kindly explain a little bit Pastor about this thing. May mga pulong sa bala nga kasulatan nga sa diin kung aton lang sila tan-awon sa surface, hindi naton mahangpan kaangay sang imong hambal Pastor ining pulong Hebrew nga chesed, no? Mercy. Pero hindi lang man siya gali mercy o kung kaluoy. Nagasaysay man siya sang pagkaalwan, Okay. kindness, maskin pa pagpakigsaad. Kung hambalon lang nimo nga mercy do hindi ka makasiling nga labot pa ni pagpakigsaad apang kun imo gitan-awon ini ginatawag naton word study aton makit-an ang
dalong pagid nga mga mensahe sa likod sini nga pulong. Pananglitan man pastor dira sa Leviticus 11:18. May ara dira nga Griego nga pululungon nga gingamit siya sa pag-translate sa word nga swan. Ti kung magsiling kita swan, ti pamilya sang pato, no? Pato. Oo, sa mga di matinlo nga mga kasapatan. Pero kung aton tan-awon gid ang original nga pululungon, makita naton nga nagamit dira sang word nga tinshimeth nga buot silingon pamilya gali ini sang mga bukaw. Di kalayo kung hindi naton pagtan-awon ang original nga pulong, kung hindi naton tawag pa nila kalkalon, kung hindi naton pagkutkuton gid ang mga mensahe kung kaisa nga ara sina nga pulong, hindi kita makahangop gid sang bugos kung anong buot silingon sina. Sa bagay nga ang pagkabilidhon sa pagtuon ining ginatawag naton the importance of word study, isa siya kabilidhon sa paghatag sa aton sang tuliid pagid kung ano pagid ang iban nga mga buot silingon sina nga mensahe sa paghangop sang pulong. Yep. Mga kauturan, thank you Pastor. Mga kauturan, damo gid kanami sang Biblia kung aton lang gitigaan panahon ng pagtuon sa Biblia. Interesting siguro basi bala ma-addict kita mga kauturan nga sige nilang kita tuon nga tuon. And that's a nice kind of akhlak addict mga kauturan. Nga tagaan naton sing damo nga mga panahon ang pagtuon. Yes, nga pastor nga i-repeat naton nga ang pirmi naton isulit-suliton before ko ihatag sa imo pastor. Hindi gid ko malipat sang eksperyensya nakon sa akon nga iloy. Oo. Nga kung kaysa kakaladlawan man bala. Okay. May isa gid ka mga panahon nga sugoon niya ko kaysa akon ngalan si Boy, sang gamay pa ko. Sinya Boy bakal asin. Na tagaan niya ko piso ang asin sa unang mga panahon ng piso damo-damo na. Oo. Na siling niya Boy bakal asin. Okay. Na sa hindi pa ko bahatagi ang piso sa akon, sa hindi pa ko kabaton, hambal makuton niya ko, ano gani ang baklon mo? Asin. Okay. Na, ano gani baklon mo? Asin. Ano gani baklon mo? Asin na yan. Kakalot na ko ulo ko kay natakan ako. Oh, sige, balik-balik. Tisang ulihin mangkot. Nay nga sige daw muha. Bala Ilonggo word nga muha. Nga daw sige ka lang pamangkot. Gusto ko mahangpan mo gid. Agud to nga hindi ka na magbalik-balik. Kag paabot dito makataksi ka dito malipat ka kung anong baklon mo. At least that's a nice way. Kag hindi gid ko malipat sinabisan hasta subong. Yes, pastor. Nga ang Ginoo permi ginabalik-balik ang iyang mga pulong. Isa ka matalupang naton ining butang pastor bangod sang atong nature. Ang tawo na siling duna sa tawo ang pagkalipat. Kung hindi ini pag sulit-suliton kung kaisa sa aton malipat kita, kag hindi na naton matulupangdan ang pagkabilidhon sang butang nga ginhambal sa aton bangod nga malipaton ang tao. So siguro isa ini sa mga butang nga aman nga ginasulit-sulit sang Ginoo sa aton ang mensahe agud to sa paghatag sa aton sang dalanon sa paghangop sa mga mensahe nga buot niya igasaysay sa aton. Amo ini ang isa ka pamaagi pastor sa pagsulat sang bala nga kasulatan. Kung kaisa ginasulit-sulit ini siya pananglitan dira sa Isaiah 6 versikulo 3. Nagasiling siya dira holy, holy, holy. 3 times gid nga ang hindi lang isa. Isa ini ka pamaagi sa paghatag sang emphasis sa mga mensahe nga buot sang Ginoo ipahangop sa tawo. Bangod ang Hebrew nga pululungon, wala ni siya mga punctuations. Wala siya sang mga question mark, wala siya sang mga exclamation point. So nagagamit siya sang isa ka pamaagi agud to sa paghatag sang emphasis sa pinakaimportante nga punto nga ihatag sa Ginoo. Amo na repetition. Balik sulit-suliton. May isa pa gid ini ginatawag nila nga chiasmic structure. Nga ang Ginoo nagasulit siya padulong sa isa ka punto agud nga makit-an sang tawo.
amo ni ang pinakapunto gid gali nga luyag sang Ginoo nga akon mahangpan, nga luyag sang Ginoo nga akon matalupangdan. So ini nga mga pamaagi isa ka importante nga bahin sang structure sa pagsulat sang bala nga kasulatan agud to nga nakit-an sang Ginoo ang aton pagkatawhanon, hindi kita kun kaisa makaintindi gidayon sang pinakabilidhon kag importante nga punto nga iyang igahambal sa bagay nga ini nga mga structure sa pagsulat sang bala nga kasulatan ginhimo agud to sa paghatag sang emphasis sa mga mensahe importante. And that's correct, Pastor. Ang isa ka implo sa atong leksyon ang word nga bara sa Hebro, create or to create ang pagtuga. Kung aton basahon ang Genesis 1:26 to 27, ara da Pastor gin balik-balik sang Ginoo, gin kapila gin katatlo or ka more than 3 ang word nga let us create. Magahimo kita, magatuga kita kung sinong magatuga kita. Ang isa di Pastor nami itong sa imong puntong naghatag ng Ginoo emphasis. Nga ina nga pulong very important for us to be able to understand. So, ini Pastor ang word nga create or created nga ang kapila gini balik-balikon sa Ginoo. Let us make man in our image, thus man was created in the image of God, so forth and on. So ang word nga created kapila balik-balikon. Isa di Pastor ka importante nga punto nga naga-emphasize lang nga ang tao is a created being. Kag may ara nga manunuga. Nga dapat talupang don sang tao nga kung wala ina ang manunuga, wala siya nagpuhaw sa babaw sang duta. So it shows nga may ara nga manunuga nga amo ang kagkita natuga sa sinang image, sa sinang dagway sinang manunuga. So there is an emphasis of creator and creation, and then ang relasyon sang creator kag sa creation nga kita daw pareho man sang aton manunuga ang aton dagway. Yes. Kag upod man sina Pastor among emphasis nga kita gintuga sang Ginoo. Kag ang Ginoo among aton gid nga manunuga. Yep. Kay ti kadamo na sa mga theory subong nga nagapatalang sa mga katawhan sang kalibutan, evolution theory nga ang tao nagikan lang sa single cell organism. Yes, and that's tub nga nang complicated. So isa ini siya ka emphasis ang Ginoo tub subong sa pagpatalupangod nga kita gintuga sa Ginoo. Yep. Kag natuga kita sa iya dagway. Sa dagway sa That's why hindi kita magsimba sa mga bato o kon sa mga buaya, sa mga baka, kay hindi na sila amo ang itsura sa Dios. Ang itsura sa Dios pareho sa aton. Katulad sang pagpanaog ni Kristo Nesos diri sa duta. Nga nagmangkot ang mga disipulo sa iya, show us the Father. Jesus, show us the Father. Master, Lord, show us the Father. Tianong sabat ni Jesus. Kadugay na sa akon diri, ang nakakita sa akon nakakita sa Ama. You see, it's really an assurance that God is just like human being. The only thing is that infinite siya. Kita ya finite. Hindi sila ya makasasala. Kita makasasala. Pero when it comes to the image, we are just the same as God. Okay. Ano ni Pastor ang context sa ato nga Wednesday election? Ang context, Pastor, importante kag bilidhon gid siya nga kinahanglanon naton sa pagtuon kag sa paghangop sang pulong sang Ginoo. Yep. Kaya ang bala nga kasulatan ginsulat siya sang lain-lain nga mga tawo, lain-lain ang lugar, lain-lain ang sitwasyon. Yeah. Pareho sa bala Pastor kung ikaw nagalakat sa dalan, no? Mga kaabyanan kag nakapulot ikaw sang papel. Pagbasa nimo, agud tumahangpan nimo ang papel kag sulat nga imo ginbasa, pamangkoto nimo ani imong kaugalingon. Sino ang nagsulat sini? Yeah. Diin ang lugar nga pakadtuan sini para sa kay sino ini. Ano ini sulat sa utang, panukot, ano ini love letter, san o ini ginsulat, din ini padulong. So kung imong saysayon ang context, dira kag mahangpan nimo nga ini gali love story gali ni halini sa kay Tarpulano pakadto na gali sa kay amo ini iyang ginhambal karon hangpan ko nga amo ini. So ang context sa bala nga kasulatan bilidhon kaayo
agud tumahangpan naton ang bug-os nga mensahe sang balaan nga kasulatan. Yep. Salamat, Pastor. Mga utod, ang word nga context, do kabudlay i-translate sa Ilonggo. Kung ano ang word nga context. Para at least may ara nga con, nga prefix text, and then may prefix nga con. Okay. Kung aton gidya simple nga pagsaysay, I hope we will be able to explain to you what is the word context. Ang context, mga kauturan, posible na siyang amo ni ang isa ka lingwahe, amo ni isa ka phrase, abi isa ka dinalan na kung gusto nimo mabalaan ang context, mabalaan nimo ang bilog. Okay, ang ginhalinan kag ang sa sunod. Oo. Amo na ang isa ka ehemplo, ang paghambal sang langit sa kay Pedro nga nagsiling Pedro sa buhat binuhatan 10. Pedro tindog ihaw kag magkaon. Kundra lang nimo tan-awon mga utod, hindi mo mabalaan kung anugid ang context. So ang context ng gasiling, ano ang ginhalinan nga ginsugo siya Pedro tindog, kag kung ano ang kahulugan nga ang ginsugo si Pedro nga magtindog kag mag-ihaw kag magkaon. So amo na mga kauturan ang word nga context. Ang the whole story, ang bilog nga storya kag bilog nga paragraph sinang isa ka pulong, isa ka word o kon ang isa ka phrase, isa ka sentence for us to be able to understand the whole context. Ang una ba sa ginatawag na ito nga bugos nga kaundan. Yeah, bugos nga that's kaundan. correct. And that's May correct. ara Kanami sila nga nga mga duha punto. ka pamaagi sa pag saysay sang iba na hanungod sang kaundan sang teksto. Ang iba nagagamit sining ginatawag naton exegesis. Okay. No, ini exegesis amo siya ang pagbadbad sang pulong sang Ginoo sunugid sa buot silingon sining nga pulong. Yep. Ang iba naman nagagamit sining exegesis. Okay. Kining exegesis buot silingon nga ilang gamiton ang teksto agud to sa pagsuporta sang mga ideya kag mga pagtulunan nga ara nga daan sa ila. Amo ini ang sayop nga sahi sang pagbadbad. Okay. No? Ang nagakasinanto nga pagbadbad amo ang ginsiling nimo pastor nga ang pagtuon sang pulong kinanglan mabalaan naton anay ang before sina kag after. Sa bagay kung may mga teksto gani nga malisod naton paghangpon agud to masaysaya naton ang bugos nga kaundan sini aton basahon anay ang mga teksto o kon ang chapter before kag after. Agud makitaan ginaton bala anugid ang bugos nga imahin sining mensahe nga aton ginatun-an kag niyan aton ini matalupangdan kag mahangpan sang sibo suno sa iya gid tinutuyo. Yeah. Kanami sang imo nga Ilonggo, Pastor, bugos nga kaundan. Talagsala na tumalagsaon na nga punto. Pero at least kita nga mga Ilonggo, ka-insindi kita sang ginatawag nga bugos nga kaundan. Nga hindi mo lang tanawon dira sa isa lang kalingwahe, sa isa lang ka punto, pareho bala sang ilustrasyon, Pastor, sang bulag, nga naghikap sang ilipante. Nahikapan niya ang ilipante sa tiil. Oo. Bawas niya kadako nga posti. Oo. Nahikapan niya man ang dalunggan. So, noon. So, ang iya nga nahangpan, ang portion lang sang iya nga nahikapan. Wala gid siya kita kay tungod bulag siya sang bilog nga lawas sang ilipante. So whatever ang iya may kapan, amo lang na iyang description. And that is not a nice interpretation of the Bible. Kinahanglan aton gid tan-awon kay hindi man kita bulag, tanawon ta ang bilog nga ilipante for us to describe. Hindi lang kay bahin sa ilipante and then dra na kita ma-draw conclusion. Oo. Nga amo na gid gali ni. Oh, so iway kita kay balong nga ilipante gali na. Pero ang ato nakita, ang ato nahikapan dalunggan lang. Oo, man. So, way nakita panahon, Pastor, books and their messages. Pastor, ano ang mga punto diri? Ang bala nga kasulatan pastor ginsulat para sa aton. Upod ang iyang mga imperfections, upod ang iyang mga tanan nga mga wala lang ginpili sang Ginoo kung anong isulat sa bala nga kasulatan atong maayo lang kung makita naton dira maskin pa ang mga sayop sa mga katawan included dira.
bangod sa isa ka tinutuyo, agud to nga mangin leksyon ini naton nga sulundan. So ang bala nga kasulatan o pudang iyang mensahe ginhatag sa aton sang tingob. Okay, ining bala nga kasulatan, pastor, may ara ni isa ng lain-lain nga mga context, no, lain-lain ini ang iyang nature sa Old Testament. May ara nga laws, writings, and prophets. Yes. Kag may ara sila nga specific gid nga mensahe nga ginadala sini nga mga libro. Apang ang punto lang nakon nga iga-emphasize amo nga ano man ini nga mga mensahe, ini sila sulundan naton, leksyon sa atong kinabuhi nga dapat naton pagatun-an suno sa mga eksperyensya nga ilang naagihan sa nakalain-lain nga mga konteksto kag lain-lain nga mga pamaagi sa ilang kinabuhi kag eksperyensya sa ilang pag-alagad sa Ginoo. And then kanami sina pastor sa imong emphasize nga ang aton nga balaan kasulatan as a whole lain-lain ang mga aspito. May ara nga kasuguan amo tong kasuguan nga tag sa kay Moses, may mga compilation of the historical what is background of Israel, that's why may ara kita nga chronicles kag mga kings. May ara man kita nga sa Old New Testament, may ara man kita mga sulat ni Pedro, ni Pablo, sa amo to nga nakahimo siya sa mga 12 or 13 ka mga sulat sa mga mga iglesia nga iya ginatagaan sing pagpahinomdom, ginalaygayan niya. So ina mga klase sang mga nga libro sa Biblia nga dapat naton hangpon. Oo. Mga utod, wala gid guro namon masaysay ang tanan, pero kami ni Pastor Aragon nagapati nga amo na hatag ang mga major kung paano naton hangpon ang Biblia, major nga mga punto kung paano naton insindihon kag paano naton tun-an ang Biblia agod nga mahimo ini nga buhi nga pulong sang Dios para sa aton kapanahunan subong. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagduko sa aton mga ulo. Ginoo, nagpasalamat kami sa imong pulong, kabaining pulong, manginbuhi sa among tigipusoon. Buligi kami nga magmasinulundon, kag matinumanon sa imong pulong, agud to nga maangko namo ng kabuhing dayon sa imong pagbalik sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.